pilot vaccination para sa mga minor de edad pagahiwaton buwas nga adlaw. Magasugod na ang pilot vaccination buwas nga adlaw Oktubre 29. Aprobado na sang National Interagency Task Force ang pagbakuna sa mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Team Unit, nagdangat na sa 58.29% o kung 306,016 ang fully vaccinated na, samtang 65.92% o kung 346,086 ang nakabato na sang first dose. Samtang sa record naman sang Iloilo Vax Team sang Oktubre 27, may 3,671 ka mga dugang nga individual ang fully vaccinated na. 2,553 gikan sa Mega Vax site, kag 1,118 gikan sa community-based Vax site. Ginalauman nga madugangan pa ang numero sa mga mabakunahan na sa tion maumpisahan na ang Vax rollout para sa mga menor de edad. Sa mga kabataan nga luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine, kinahanglan nga yara ang presensya sa mga ginikanan o kun guardian. Masugod ang aton pilot vaccination para sa minors sa 29. Gina-coordinate sa St. Paul's, gusto gid sang DOH kag IATF nga ara kita sa hospital. So sa San Pablo kita for the 29. Pagausaron nga bakuna amo ang Pfizer kag Moderna nga aprobado na sang Department of Health. May palaabuton man nga dugang nga 17,000 doses sang Pfizer vaccine gikan sa national government. Ibutang ta sa mga dlagko naton kag lapit sa aton nga ospital man. Sa Ateneo kay ti lapit sa Qualimed. Sa SM lapit man sa Qualimed, kag diri sa Robinsons lapit sa aton nga West Visayas State University Medical Center. Para sa mga menor de edad nga mapabakuna, yari ang mga rekisito nga kinahanglan dalon sa vaccination site. Magdala sang kopya sang birth certificate kag medical certificate gikan sa pedia doctor o kon district medical personnel. Kinahanglan man nga magdala sang valid ID ang mga ginikanan. Para naman sa mga guardian, kinahanglan ang valid identification card, authorization letter, kopya sang birth certificate kag ID sang ginikanan. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Nagapadayon nga vaccination rollout sa lokal nga panguluhan, dako nga bulig sa pagnubos ang COVID-19 cases sa Iloilo City. Padayon nga naganubo ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Isa sa mga rason amo ang nagapadayon nga vaccination program sang lokal nga panguluhan. Sa pinakauli nga datos sang City Epidemiology and Surveillance Unit sang Oktubre 24, halin Enero tubtob Oktubre 23, nakarecord ang ahensya sang 16,445 ka mga confirmed COVID cases, 20,590 ka mga recovered cases, 418 deaths, 462 active cases, kag 21 ka daily average case sa syudad sang Iloilo. Apang ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga hindi magkampante bangod yara sa gihapon ng pamawag sang COVID-19 virus. Dugang man sang alkalde, importante nga mabakunahan sang COVID-19 vaccine kag makahatag sang booster shot. I think the cases are going down, but we need to go deeper into the need for boosters, no? Kay ti may mga bag-o nga variant subong ginabantayan. Sa padayon nga pagtingwa sang lokal nga panguluhan kag kooperasyon sa mga Ilonggo, posible nga malabot na sang syudad ang herd immunity antes ang bulan sang Disyembre. Ako okay ko nga maybe before December though may herd immunity na kita diri sa syudad. Wala untat ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mas mapasanyog pa ang mga programa batok COVID-19 sa tinutuyo nga mahilway ng syudad sa pamaog sang nasambit nga virus antes matapos ang tuig 2021. Divine Singh para sa Level Up Patrol.